Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa syudad sa Bacolod, tugana sa Omicron variant suno sa EOC. Pero kadamaan sa sining mga kaso, wala gina-report. Ma-report si Nico Delfin. Ginkumpirmar sa Bacolod Emergency Operations Center nga ang pagsaka sa COVID-19 cases humalin sa nagligad nga bulan ang tuga sang Omicron variant kag resulta man sa mga pagtililipon sang tinilikdan nga Paskwa. Sa record sang EOC, 21 sa 63 ka mga swab samples nga nakuha sa mga COVID-19 positives ang Enero 7 tubtob 12 ang nagpositibo sa Omicron variant sandig sa resulta sang genome sequencing gikan sa Philippine Genome Center. Suno kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis ng EOC, naka-recover ng 21 ka mga nagpositibo sa Omicron variant. Kag kadaman sa ila ang vaccinated kag mga asymptomatic o kun wala sang may ginbatsyag nga sintomas sang COVID-19. Sang aton nga pag-check sa ila ni mga kondisyon, tanan ni sila recovered agad. Pero kilanlan kita gyapon mag-alarma kay tungod nagapakita nga nasudlan na kita sang bag-o nga variant kag ini siya highly transmissible both sa lingon dasig sa mga laton. Ano manggikan sa Barangay Villamonte, 4 sa Mansilingan, 3 gikan sa Barangay Singkang Airport kag 2 sa Pahanukoy. May tig-isa ka kaso sang Omicron variant sa Barangay Granada, Handumanan, Mandalagan, Takuling, Vista Alegre kag Barangay 12. May masobra sa 3,000 ang COVID-19 cases sa Bacolod sang Enero 2022 pero hindi malipod nga underreported ang iban pa nga kaso bangod may pilaman ka mga individual ang naga-self-test kag naga-home isolate. Reason why it's underreported because people now simply buy home test kit. Na sila mismo ka-test. Once they are positive, they simply self-isolate. And then they start calling their doctors and start taking medication as prescribed by their physician. I guess that's what they're doing. Base sa rekomendasyon sang Department of Health, wala na ginapatuman ng repeat RT-PCR test sa mga nalatnan sang virus. Optional man ang testing para sa ilang mga close contact nga asymptomatic kag fully vaccinated. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.